Mga kapuso apartment sa barangay Kalubihan, Haro, Ginkawatan. Masobra 100,000 pesos nga balor sa mga alahas na taban. Insidente na hulikam. Si Zen Kilantang Sasa nakatutok. Makitaan sa video nga ini ang lalaki nga may tabon ang nawong sa sulod sa isa ka apartment unit sa Kalubihan, Haro. Inang natabo kahapon sang kaagahon. Ang lalaki ang ginapasuni kawatan nga nagtaban sa mga alahas sang tenant nga nagbalor 112,000 pesos. Sa investigasyon sang kapulisan, wala sang tao sa apartment bangod nagpauli ang mga tenant. Nag-agi kuno ang suspect sa bintana sa ibabaw nga kwarto. Gingisi yung screen, ginkukas yung mga jalousies, and then dito sa nag-gain entrance niya. Tapos sa kwarto sang bata katagiyagid. Nakuhaan pa sang video ang suspect nga nagwa sa apartment 5:51 kahapon sang aga. Natumod na sang kapulisan ang suspect. Ginkilala ini kay alias Jose sang poblasyon Molo. Anay empleyado kuno ini sa among apartment. May hindi sila pagkaintindihan. So more than a year na siguro nga wayan na nagna patrabaho. So kagad di mo to na-identify naton. True man sa ilaman, confirmation man nila nga ang suspect, kagang ilang tao sa una, the same. Nagpaiway naman nga magpa-interview ang biktima samtang padayon pa ang pagpangita sang kapulisan sa suspect. Upod kay Cirilo Renduque, Zen Kilantang Sasa, One Western Visayas.